So, nagbabalik tayo dito ng bago sa inyo. Check. So, nag-arito sa buong, no, sa balay. Dahil lang. Arito sa buong sa balay kay bago lang ko tapos lang tao Warriors kag Raptors kanugo ni sa lang abansi. So naari ta subong no, so subong mabalik naman ta sa pag-discuss sa mga bagay-bagay under the sun and paghahayag sa aton nga mga opinion about sa mga bagay nga ara sa under the sun. So subong ang istoryahan ta is what it's like growing up in the 2000s. And so kung makita nyo ang ginislang ko ngalan sa channel ko, hindi naman basta ginislang ko ngalan ko, naghimo na siya nga Dave Lester lang kay agapon, naga-video kami sa CPU, naghapit ko sa CPU gapon. Nakita nyo na sa isa ko ka-vlog ko ro, depende kung ni-edit ko hindi. Makita nyo nga pagin ano ko nga hindi ko kilala. Nambalang ko, subscribe ka mo sa channel ko, De Barangge. So naisip ko, ano nila yan spelling sang Harangge? Ako ko na. So ate, kinimo ko na lang na Dave Lester, kay full name ko is Dave Lester Harangge. Kag Lester do tawag na sa akon sa mga classmate ko sa una sang elementary ko grade 1. So mana Dave Lester na lang, so naglain man ang intro ta kay new name, new intro. Check ka. So muna na subukan ang istoryahan ta no, ang what it's like to be growing up in the 2000s, early 2000s. Kay ako, yun bata ko, ako isa kami sa mga last generation sang 90s babies. Balido kami, ano lang kami, half-bred na mga 90s babies. Kay 1999 ko, gin bata. So bali wala kami mostly nakalive sa among childhood in the 90s, so 2000s. Iihamba ko sa inyo ang experience sa pagdako sa amo na nga era. So ang 2000s, well, antaman is not very far from 90s. Pero medyo advanced na ang technology, mga muna. May tawag da mo sa mga ginbata sa muna. Okay? So areyo, kami ang generation Z. Bali ang millennials, areyo generation Z is from 1995 to 2015. Dason, 1965 to 1980, Generation Z. Millennials is ang 1980 to 1995 siguro. So, bali, kami nabilong kami sa Generation Z. Pero, hello, dahil lang. So, ang Generation Z na, di ba, amo na sila ang mga bata, subong 4 to 24 years old, di ba, kuno? So, bali kami nabilong kami sa Generation Z. Pero ano man nga may culture difference sa duwa, sa between sa group nga na. So, kami, butanta range 20 to 24 years old. Kami, nagdako kami. First thing nga nagindak-an namon is ang hampang sa hapon. Hampang aga kag hapon, gidyali. So balik kami sa una, sa bata kami, sa mga wala kabalo ha. Sa bata kami, mabugtaw kami na sa aga 8 or 9. Madiretso na kami dayon hampang. Ako ya galing, mabugtaw ko alas 8, manilhig ko ya danay sa dalom sa balay, antis ko kahampang. Gahulat na itong mga upod ko, mga tupad balay ko sa una hampang, basket, lagsanay. Pero usually, kung aga, basket. Dason, pagkahapon, pagpatak alas 4, amo na ang lagsanay, sikyo, tumbabalay, tumbalata, ins na amo na hampang namon sa una. Pero sa buong, makita mo man, gamay-gamay, nagilang mga bata sa karasada, ya. So, nasa karasada, na kami mo, hindi gani sa front yard namon sa una. Subo gamay man ang front yard namon, pero kay gagmay kami nga mga kabataan kami, kaigo kami. So, dason, next nga gindak-an namon, before ka nakahampang, dapat masyista ka danay. Hindi nga gwaon wala ka katulog mo.
Dapat tulog ka na from 3 to 4 or 2 to 4 kay para kuno mataas ka. Mahalang nagpatio kay nanay ba? Mga putot na tabo sa inyo, alam mo gasista. So dayon, sunod nga gindakan namon is ang anime sa aga. Hindi kami na maghampang sa aga, hindi kami magbasket, hindi na madula ang Slam Dunk, Dragon Balls, Naruto, na abo na mga OG. Mga OG nga mga ginalantaw namon sa una, subo yan, nalantaw niyo pagbugtaw sa mga kabataan, subong yan. Mga diretso, cellphone, Mobile Legends, ano pa gina mga ampang nila, fruit slice, ano pa gid. Ako yung to dyan, wala ko yung game sa cellphone kaya. Except lang sa mga arcade, bala nga do, wala ka na obrahon. Wala ka na gid obrahon. So, umuning akong games o Drumpad, Crowd City, Gate Trasher, kag Stop. Mula na ako nampang akong gahulat ka bala or ara ka sa jeep, wala ka dala earphones, may hampang-hampangan ka. So, ari pa kita yun, no? So, sang gamay ko, sa una nga chimpo, may ara ko sa natawag nga Game Boy. So, ara pa to sa piya kwarto, din nanay mo. Puguba na eh. Kung may Game Boy kaya sa una ya, sa mga muna nga chimpo ya. Ay ha, lisensyahan ka gid na. Uy, Dave, pwede ko kahulam Game Boy mo, 5 minutes lang. Nga sila ba, may nakauna, nahulam. To ya, sige man ko tala, to siya ko pasugot siya hulam. Sa una, sa elementary ko, muna na tabo mo kung dalo ko Game Boy ko. Iagawan nila, hindi man agawan, pero damo na mahulam nga mapauna-una si mo hampang. Siyempre sa una, ya, magdala ka na sa eskwelahan, pasikat ka ginaya mo. Mahambal na yung bisan ni Ban nga section, uy may Game Boy, di sa ano ya, may mga muna wala nga haboy sa storya, wala. Sa una yan, nang gadala malang ko na ya kung ano, hampang. Kung may ibago kung hampang, gusto ko gid hampangan, bala nga do, hindi mo gid mabilin sa balay ang Game Boy mo kay tungod may hampang ka nga bag-o. Na ang mga hampang ko na sa una, may ara ko na isang 340, 400 in 1. So, mga muna bala nga sa isa ka bala sa Game Boy nga gamay na. Wala ka hampang 400. Sa una, may wrestling. Manada sa una sa ako niya, no? Final Fantasy. Puna sa una nga, gagmay lang galing. Nason kag syempre, hindi madula ginaya ang Pokemon sang gamay niya eh. Pokemon was one of the biggest childhood memories I had mo. Kung wala ko ro Pokemon, do kulang gid ang childhood mo. So ko sa Amon generation, but mo may Pokemon pa nga gagwa nga bago. Masado, moving on. So isa pa gid sa mga indak-an namon muna nga generation is ang wala na. So sa una, sa tinikal, nagdako ko nga satisfied akong childhood. Seryoso, credits kay nanay kay tatay kay I had an amazing childhood with the guidance of the both of you. Amo na no do mag-look back ko do wala mang kulang nga naka sa childhood do nakaagi ko ligo sa ulan, nakaagi ko puli nga ang akon nga puti nga bayo, brown na tungod sa hampang sa lunang, kaagi ko nga nagpuli ko alas 6 na sa gabi tungod lang sa hampang nakaagi ko dusmo ko tungod sa lagsanay, kaagi ko nga wala ko kaagi bulos sa sa panaguay kay tungod hindi ko kadlagan dasig kay tambok ko sa una. So muna no, do fulfilling, hindi fulfilling. Do satisfied ko sa akong childhood. Balaan mo na ni nanay, kita tatay kay once gin-ask ko ni nanay if satisfied man ko sa childhood ko. So, sabat ko, of course, they guided me sa tsakto nga dalan sa pagdako ko into a teenager. Galing kay pagtapak high school kag college, wala na ya. Kung anong inabno ko sa college kag high school, ako na decision sa kabuhi. Ako man do fulfilling man akong childhood ako. Especially sang sa Haro pa kami ga-star. May dako na to nga puno sa likod. Dayon do tago siya, do hindi halata nga may puno. Or basi sang gamay ko may lagusan to. Kay as in gutok-gutok sa tubang sa balay.
sa boarding house namon sa una sa Haro. Dason, dumay gamay nga lagyan nga do kanal. Nga do yung pagsulod mo, awan-awan, gadya do mga tunga goro sa nga half moon sa Sipiyo nga field. Dason sa punta-punta, may daw dako nga kahoy, nga do hindi ko ma-explain kung nga anay kahoy to. Nga sa likod sina, do ano naman, do highway. Dayon kung dito ka mag-agi sa highway, do hindi man kitaon ng kahoy. Siguro, no? Basta may magical place kami sa nga gamay ko nga gina-teleport kami sa mga goddess of childhood and enjoyment into another dimension. Ako muna so wala na ako kabalo ko na idugang ko. Like, comment, and subscribe. Kung i-share ko, nakarelate ka sa video ko. Kay sigurado, damo gid makarelate nga laki. In my perspective, wala ako kabalo sa perspective sang baye, samtang gad ako kay only child ko. Content. What it's like growing up to be an only child. Ha! So muna sa baye nga standpoint siguro do, syempre do galag sanay man sila galing sa paglabot grade 5, 6 sa balay-balay na sila ya upod sa iban nga baye. Ako kabalo ko nila na obraya. So, muna dire ko natapuson liwat ang akon vlog, akon video. Hindi, ambot nga ang vlog ni panawag mo. Pero, dire ko natapuson ang video nga ni about what it's like growing up in the 2000s and being the last generation of the 90s babies. Tanan nga 90s babies, shout out sa inyo. Wala na taga bata part. Dugay-dugay maubra na ta. Kamuya gali, kaya ako mas kwilab ako. So, God bless sa inyo tanan. Sa sunod naman yung video kita ay tagyapon. Thank you sa paglantaw. Ciao.